Sa ato nga pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod preparado kung available na ang COVID-19 vaccine. 16 KLGU sa Negros Occidental nagbalik na sa pagbaton sa mga LSI. Sa mga balita nasyonal, teaching kag connectivity allowance sa mga manudlo gintaasan. Labor group nanawagan sa presidente sang PhilHealth nga ibalik ang kumpiyansa sang empleyado. Sa balita international, 18 patay sa pagkarumpag sang atop sa isa ka crematorium malapit sa New Delhi. Sa balita sa sports, Canelo Alvarez ginbakante na ang 160 pounds WBA super middleweight nga title. Balita entertainment, Barbie Imperial ginbulgar ang unexpected relationship kay Diego Loizaga. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan paano mangin better person sa 2021. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Enero 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon na mag-aapekto sa Northern kag Central Luzon, samtang ang Easterlies mag-aapekto naman sa nasilangan nga bahin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Eastern Visayas ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta kapag ulan bangod sang easterlies samtang kasarangan tubtub mapasko nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nakatunda na sidlangan ang maeksperiensyahan sa Eastern Visayas sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands nga ang baybayon mangin kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang temperatura mabatyaga naman sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:22 karon nga aga, samtang magatunod naman las 5:40 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook live sa karon nga mga oras, no, diri sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Of course, Alex Montesa, good morning kay Torco Jonko, Turks, may agad na sa imotol. Kag kay Robert Roma, RR Montua Reginio. Galingana ang mga balita, sukbon sang gantangan, kalison ang nagalapaw kay panagtag sa matag palamati agon mabusog kita tanan sa programang napunan sang kadalagan. Bongga kita tanan. Sige Evelyn Selvilla Manangkil, Gumay Agaman, Bamvilla Floor. Sa kay Dato Dina Mananggal, kay Michael Joseph Hilado, kay May Agaman sa imo, kay Althea Kim Eriman, kag Terry Simpronyong, good morning dra sa imo, kay Jimmy, no? Pati Grace Tembrevilla, Happy New Year Hinobanons and si Palaynons, Happy New Year man sa Alagad Radio sa Hinobaan. Kay Mila Alit, good morning sa imo Mil. Lani Treibal, Jocelyn Andrada Tiangson, kag sa Andrada family sa Ibi Magalona, Happy New Year dira sa inyo. Lani akon kay Michael John Season, monitor always masyado ilis, same protocol lang ba ang LSI Action Boy? The same na siguro gyapon ang LSI nga protocol. Greet siya lang si Othello Dizon kag Kimberly Navarro sa Santa Rosa, Laguna. Joanne Cabaya, kay Ramel Flores Gajardo, watching from Hinubaan. Maria Teresa Paras Barrientos, kay Paula Sumikay Perez from Sipalay. Ma'am Ligaya Abeto, good morning man. Sa kay Nonito Novero, dira sa may Mansilingan, no? Granville 1. Kay Sugar Spices Alba Honeybee. Raydan Velasco from Milko Malcolm. Sakay
Sige, sakay again kay Rose Wenner, mga agad na si Rose. Sakay Susan Jaime Allen. Good morning, ma'am. Kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, no? Si Rosia Wenner yata sa Germany, si Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Si Judy Dunn dira sa may Austin, Texas. No? Sakay Noel Omar sa Niagara Falls. Sa iban pa naton dira nga mga kaaksyon, ha? Nga naga-monitor live gikan sa luwas ang pungsod, no? Sa kay Cory Vidaha dira sa may Kuwait, good morning man sa imo. Sa kay Keith Robert Helsinger watching from Brisbane, Queensland, Australia. Kag dira man sa Melbourne, Australia, sa kay Lilian Bermudez, good morning man sa imo. Good morning kuno sa kay Rolly Magbanwa kag sa iya asawa nga si Annabel halin kay Lani Trebal. Kag tabiwan ko lang anay diri sa Facebook, no. Happy birthday kay Brian O'Neil Paipon. Happy birthday sa imo. Ang panamyaw halin sa kay Angel Icoli, no. Law Gigi. Greet lang si Edwin Espelita sa Barangay Handumanan. Melissa Tingson, good morning man sa imo. Of course, kay Yasakate Cardones, good morning sa imo. Kag Happy New Year, no? Happy New Year sa imo. Kag thank you for always monitoring diri sa aton nga pangalagad. No, sa kay Ping Loha, Ping, good morning sa imo and Happy New Year. Sa kay Teresa Lina Hakayaw, Jen Buerom, good morning dira sa inyo. Sa Batch 81 sang RTNHS, good morning. Ay sa tanan nga mga membro man sang Volunteer Probation Aid sang Bacolod Parole and Probation Office number 1, good morning. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal, ginapasiguro ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga preparado ang syudad sang Bacolod sa tion nga mangin available na ang COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahig sang alkalde nga sa ilauna nga pagsapulo po ng mga miyembro sang COVID-19 Vaccination Council sa syudad, ila na ginapreparahan kung sino ang unang bakunahan, diin kapatigan sang bakuna kag diin ibutang ang mga bakuna. Suno kay Leonardia, nakadesignar naman siya sang tao nga mong mangita sang pahamtangan sang bakuna, labi pa ang bakuna nagkinahanglan nga ibutang sa mabugnaw nga lugar. Samtang gindugang pa sang alkalde nga ang syudad sa Bacolod ang isa sa mga lugar sa Pilipinas nga prioridad sang gobyerno nasyonal nga hatagan kung mangin available na ang bakuna. Ito po niya, ay vaccine nga daw ang malabulan nga sa figurative na paghambal. There is a light at the end of the tunnel. But of course, really, what kumala sa kondensay sa Christmas. Ang kabayan sa payag ni Mayor Bing Leonardia. Desisayas ko mga local government units kan LGU sa Negros Occidental ang nagbalik sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa kan LSI. Ini matapos mag-lapse ang ginpatuman nga moratorium sa diin kalabanan sa mga ini ang nagtapos subong nga bulan sa Enero. Sa kabugusan may 20 ka mga moratorium ang ginaprubahan sa Regional Interagency Task Force sa Negros Occidental. Ini ang nagalakip sa syudad sang Bacolod kag bugos nga Negros Occidental. Subong Enero 4 o kon kahapon Enero 4 2000 o kon subong Enero 4 2021 magatapos man ang moratorium sa Banwa sang Murcia samtang Pontevedra kag La Castellana naman buwas Enero 5 2021. Uli nga ginaprubahan sang RIATF ang moratorium sa syudad sa San Carlos umpisa Disyembre 30 2020 tubtob Enero 29 2021.
Naglambot naman sa 21,694 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 20 kabago nga kaso sa COVID-19. Ang syudad sa Iloilo amo ang may pinakamadamong kaso nga may napulo. Ginasundan sa syudad sa Bacolod kag Capiz nga may tag-tatlo, probinsya sa Iloilo nga may duha, Guimaras kag Negros Occidental nga may tag-isa. Samtang 28 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 20,236. Isa naman ang bago nga napatay nga nagdala na sa kabilugan karon sa 653 ang death toll. Magadoble trabaho ang mga barangay sa syudad sa Bacolod sa nagapadayon nga Road Clearing Operations 2.0 para malabot sa 15/2021 nga deadline sa DILG. Suro kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales at itong holiday season kinakagan sa konsiderasyon ng pila ka mga negosyante nga makabaliga. Suro kay Gonzales magapadala ang iya talatapan sa notisya sa mga barangay para ipahanumdom ang deadline sa road clearing operations. Dugang pa ni Gonzales na kay istorya ini kay Mayor Evilio Lunardia kag ginapaabot nga ang syudad ang makakuha sa mas mataas nga rating ikumparar sa 87% sa 2019. Para kay Gonzales ang ini nga kampanya ang kabahin sa economical revival sang syudad sa tuyo nga mapaayo ang turismo kag makaganyat sang investors. Samtang mag-uumpisa na karon nga adlaw Lunes, Enero 4 ang masobra duha ka bulan nga Business One-Stop Shop o kun BOSS para sa pagkuha nga pag-renew sang business permit kag ini ang magalawig tubtob Marso 31 tuig 2021. Sa unang ation ang BOSS sa Bacolod ang patigyunon sa Gwa sa Bacolod Government Center kag ini ang patigyunon sa Ayala Mall sa tuyo nga mayara sa dako nga lugar para matuman ang basic health protocol. Ang BOSS ang mag-uumpisa alas 9 sang aga tubtob alas 5 sang hapon, halin Lunes tubtob Biyernes nga adlaw. Sa piyak nga ang mall ang nagabukas alas 10 sang aga, nagsugot ang tagdumalahan sang mall nga magsugod ang operasyon sang BOSS sang alas 9 sang aga. Ginapaabot ang partisipasyon sang 61 ka mga barangay sa Bacolod lakipan ang nagkalain-lain nga talatapan sang Bacolod Government Center kag mga ahensya sang gobyerno. Natala na nga magpatigayon sang ocular investigation subong adlaw Lunes sa mga kapulisan sa idalam sang Provincial Internal Affairs Service sa Pias matapos nakalabuot sa ila talatapan ang ginalegar pagpalupok sa armas ni Police Executive Master Sergeant Renzi Lambayong sa gwa sa ila pulian sa Pueblo San Antonio, Barangay Zone 12A, Syudad San Talisay sa Disyembre 31, 2020 alas 11:50 sa gabi. Suno kay Pias Negros Occidental, Police Executive Master Sergeant Rami Bando, nakalabot na sa ilataltapan ang ginaligar pagpalupok sa armas ni Lambayong matapos nagsabtanay sa iyat katupad balay nga si Arlene Torres. Dugang panibando ilaman pag-aususahon si Lambayong kag pagasabton sa bahin sa natabo. Ginpayag man ni Bando nga kon mapamatud-an si Lambayong maghimo mga tubang sa kaso administratibo kag paglapas sa Section 39 sang Republic Act 8551 o kung Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998 base sa pagsulundan sa NAPOLCOM Circular 2016-002. Ginapaabot naman nga magalambot sa 320 ka mga personnel gikan sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw ang mapaidalom sa surveillance testing buwas gadlaw sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa syudad. Sunod kay bitaw Head Colonel Luisito Asibuche, posible ilay patuman ang per batch nga pag-swab test sa mga personnel. Ang panghapunan nga shift una nga paidalom sa swab test sa aga, samtang ang mga nag-duty sa una nga shift ang ipaidalom sa test matapos sa ilang trabaho. Palayag pa ni Asibuche, ini ang ilang nakita nga tikang para masiguro nga may magabantay sa madalanon, samtang nag-cooperar man sila sa tikang nga ginahimo sang syudad agud matap na ang COVID-19. Duga pa ni Asibuche, wala sang negatibong reaksyon o kung komento ang mga personal angot sa paidalom sa ila sa swab testing. Ginapaabot ni PCG Negros Commander Lodovico Librilla Jr. nga magadagsa subong adlaw sa mga pantalan sa syudad sa Bacolod ang pasahero padulong sa Iloilo vice versa. Suro kay Librilla, iyan naging mandoan ang mga Coast Guard personnels nga nakabase sa Bradco kag Banago Port
nga maghanda sa posibilidad nga pagdamo sa mga pasahero patabok sa Iloilo para magapauli kag magabalik sa trabaho. Iya naman ginapahanda ang mga K9 kag K9 units sa good bantayan kag mausisa ang mga bagahe sa mga pasahero. Ginabisuhan man ni Brilya ang mga pasahero nga magsunod sa health protocol nga ginmando sa DOH kag IATF na lakip na ang mga patakaran kag pagsulundan sa tagsa ka maroro kag fast track. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton Good morning na sakay dyan ay kabalaki nagsinabad naman di ang ining nagakuano J-Leo ko ni Aksyon JMB kaya daw nagsinabad naman ni ang naganegosyo ni Blas ang Bitcoin ni Blas na. Good morning la anay sakay Helen Nervous no akong paryente. Good morning dira sa imo. Lil King Maing Agaman. Alicia Guanzon from San Enrique, watching from San Enrique. Uy, si Buday Galiara ka na nagali sa San Enrique. No? Sa kay Ruth Kuzawa, dira sa may Japan. Maing agaman sa imo. Phil Alonsagay, of course, sa Tokyo, Japan man sa gyapon. Good morning. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Maing aga dira sa imo sa Tokyo, Japan. Good morning man sa kay Erwin Gonzalez sa Maaw. Pasensya gid anay sa mga iba na kayo kasabad din isang ko ano kasabad sang ining naga-ano bala ni ining naga ang amon nga mga naga-comments dire ginakuha nila sila yang gina-replyan nila sa ilang negosyo niyo
Paano tani madula, Jay? Madula tani siya. Yung tabi kay kasabad di Jay ko tong damo pa yata bang mong tanan nga naga-comment dire replyan nila ya. Hindi ko makita ang iban dire nga mga comments kag iban nga mga greetings, no? Salamat sa ano ni buti hindi ko nakita sa ano ni man. Sige. Sige. Anyway, good morning man sa kay Virgie Colosso dira sa may siyudad Sambago, no? Sa kay ito na matamyaw si Kwana, si Attorney Alan Galunan kag si Pearl Galunan. Good morning dira sa inyo kay Ma'am kuan bala ng sino gani ning lipat ko, Gladys Noble, no? Good morning man. Kay Edwin Pantaras, good morning kay Jan Omabia Kawit sa Mansilingan, no? Rina, sige. Martin Aliling watching from Imos, Cavite. Sa kay Ters Vergara Sancho. Kay Mercy Abelio, good morning man. Kuhan ko lang ni, gina-decode ko lang ang iyab lamang suli, no? Kay Garcia Gigi, watching live. Miles Verano, good morning man. Robel Magbanwa, tune in lang from Laguna. Sa kay Ligay Villares Achivar, good morning kuno kay Ramon Caglusi Achivar sa Barangay Talok. Good morning man, sa pakibati naman dyan ang mga Erasmo family. Kaya alin kay Eugene Erasmo Quintana, Quintana family kag Padernal family sa Barangay Burgos, Cadiz City. From Eugene Quintana sang Tagig. Alan Lumugdang, may agaman sa imo. Lisa Joy Ilon Amoroso. Happy birthday sa Yabana nga si Joffrey Moyane Amoroso. Oy, happy birthday Joffrey Amoroso. Alin mismo kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Na siya na kay kadamo-damo di kay Aksyon doors ang kuano. No. Ato ba lang naganegosyo abla? Offer naman sila. Nag-offer naman sila kay daw guro kuan ka dai customer, hindi ka na customer na. Wow, basta ikaw. Good morning kay Melissa Tingson. Kinakumusta niyang tanan nga pamilya niya kay Tata Roberto Tingson kag Lorlin Pasya Tingson, Melanie kag kay manang niya Liling. Watching live from Parañaque City. Mayong aga sa Parañaque. Aga. Sana all. Ngaho? Parañaque. Ako na. Oo na. Sige. Standby kita sa mga balita nasyonal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old... Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Sa ato nagapaguna na karon nga mga balita nasyonal. Gindayaw sang Department of Education si Presidente Rodrigo Duterte kag ang mga mamalidha matapos nagtaas ang budget para sa teaching kag connectivity allowance nga amo ang mga bulig sa mga manunudlo sa pampublikong eskwelahan kag mga estudyante sa tunga sang pandemya. Base sa General Appropriations Act of 2021 nga ginpirmahan ni Presidente Duterte, makabaton ang DepEd ang budget allocation para pataasan sa 5,000 pesos ang teaching supplies kag communication allowance sa mga manunudlo halin sa 3,500 pesos. Ginpahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga dako nga bulig ini para sa mga manunudlo nga apektado man sang health crisis.
Sa separado nga mensahe, ginkilala ni Presidente Duterte ang matikang sing DepEd para mapatuman ang distance learning sa piyak sang hangkat nga ila gina pangatubang. Tuhay sa mga panindugan sa kaupod sa Senado, ginpasalamatan ni Senator Ronald De La Rosa, mga miyembro ng Presidential Security Group o PSG, nga nagtugot sa ila kaugalingon agud mangin guinea pigs pagi sa pagpabakuna sa vaccine batok sa COVID-19 nga wala pa na rehistro. Sunod sa senador, hindi na dapat pahimuon isyo sa ang publiko ang ginhimo nga pagpabakuna sa PSG matapos nga ila ini personal nga desisyon sa tuyo nga proteksyonan si Presidente Rodrigo Duterte batok sa virus. Una ginako ni PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III nga ang iya unit nagpabakuna sa unregistered COVID-19 vaccine kag ginpabalo lamang ang presidente pagkatapos na sila nga mabakunahan. Nanawagan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko nga i-report sa ahensya kung may nakitaan nga street children na mahatagan sang sarang maistaran kag maproteksyonan batok sa COVID-19. Sunod ka DSWD spokesperson Dr. Irene Dumlao, sino man nga may makitaan nga street children, mahimo nga makapagigangot sa DSWD Field Office o kung sa natungdan nga lunat sa tuyo nga mapalayo ang kabataan sa peligro. Sa records ng DSWD, halin na Oktubre 2020, 49 ka street children kag 51 ka street families ang natagan sa bulig sa dalom sa comprehensive program for street children, street families and indigenous people sa DSWD. Nanawagan ng Associated Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines sa kay PhilHealth Chief Derante o Kondante Giran nga itibong ang kumpiyansa sa empleyado sa State Health Insurer sa karon nga magapatuman sang saka sa contribution rate sa mga miyembro. Sunod kay TUC spokesperson Alan Tanhusay, ang mga empleyado nga magabayad sang contribution sa PhilHealth anadulaan sang kumpiyansa sa agensya kasunod sa kontrobersiya nga ginapatubang nagligad nga tuig. Ini ang gilalakipan sa alegasyon nga ang PhilHealth makiya nakawat sang 15 bilyon pesos nga pondo. Ang isyo angod sa interim reimbursement mechanism sa agensya kag iban pa. Palayag pa ni Tanhusay, wala pa sa kasigurudahan nga ang pagsala sa PhilHealth pre-members ang magakadto sa pagpaayos ng serbisyo nga ginahatag sa agensya. Nagakuha na sa mga sampol sa Philippine Red Cross gikan sa mga nagapauli nga overseas Filipino workers nga gikan sa pungsod nga apektado sang bagong variant sang COVID-19 bilang kabahin man sa matikang para malikawan ang pagsulod sa mutations ini sa pungsod. Sunod kay Senator Richard Gordon, ginmanduan na sang gobyerno ang PRC para i-screen sa COVID-19 ang mga nagapauli nga OFWs. Ang samples gikan sa swab test ang ikuha gikan sa mga OFWs gikan sa 21 ka pungsod sa linlapta ng bagong strains ng COVID-19 ang ipadala sa Philippine Genome Center sa University of the Philippines para nga ini ang matunan. Kag sa katapusan nga Balita National, paday naliwat umpisa subong nga adlaw Lunes, Enero 4, 2021 ang voter registration para sa May 2022 national and local elections. Sura kay COMELEC spokesperson James Jimenez, mahimo magparehistro ang mga qualified nga individual tugtog Setyembre 2021. Apang ginambisuhan sini ang mga magaparehistro nga magsunod sa health protocols kontra COVID-19, kagay na lamang sa pagsuksok sa face mask ug face shield, amuman ang physical distancing. Bukas sa mga opisina sa COMELEC kada Lunes tugtog Huwebes, umpisa alas 8 sa aga tugtog alas 3 sang hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Good morning man, sakay Homa Lumena. Maing aga dira sa imo. Sakay Remya Garcia. Good morning dira sa Barangay Panukoy. Kay maninay ko Bingbing La Chica daw. Happy New Year sa imo maninay. Merry Christmas, Happy New Year. Tingbon ko na lang na, no? Sakay Momo Moises. Via Jonathan, of course. Bingski Dagumbay. Alberto Alba, monitor lang from San Pedro, Laguna. Layo ay ng San Pedro, Laguna kag ang San Diego, California. Layo ay isla. San Pedro, Laguna. San Diego, California. Medyo si Pak saya. The Bingski Dagumboy. Do kana ka sa mga kwanta na guro, sa mga taga-US na guro nga mga listeners. Gamot sa tayo. Gamot sa puti mo, no? Momo Moises, dira sa Bago City. Good morning dira sa imo. Benji Bernardes from Diamond Hotel sa Manila. Aha. Tamyaw lang ko sa pamilya Bernardes, Dulyosa, Juliana, Roma, gamatigid permi sa ARB, Aksyon Radio Bacolod. Evelyn Nipomuseno, happy New Year man sa imo. Kay Homa Lumena, good morning sa imo, no? Si Heaven. Yes. Grabe, no? Ngalan niya, no? Heaven, sumong Homa Lumena naman. Si RR, subong niya guro ka on iya kalendar ay, ano man? Ang ano? Kay si RR Montua, bala nagambad siya sa akon. Nga, mga siya sang kalendar. Bailuhan niya ko no tanom. Ay, kabungga. Kaya may bailo tanom. Barter. Hambal ko, okay lang. Bisan wala bailo tanom. Hambaya kagapon na. Hambaya sendan. Karon pili ka. Ay, hasta ko subong wala man kasend. Sang tanom? Dahil alam na ito na. Bita lang ha? Ano nang ginakambal ni Ma'am Vanessa? Ginakanta ko inabala ang Aksyon Radio. Okay. Kaya ginakanta, nga padayon Aksyon Radio. Nami ko matian ang bal ni Doc. Gina-explain niya lang kung ano ang meaning. Kay si Doc Mayo, guro, ano siya, ng American ginisaya? Oh, yes. Wala ko nakita Action Boy si Doc Mayo. Ay, Ma'am Bali, send ka na sa picture si Action Boy. Okay. Yes. Sige. So, ginakanta, gali ni Ma'am Van sa iya. Okay, sige. Standby na kita sa atong dugang ng mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kag sa detalye balita international, patay ang 18 ka mga tao sa nga nagtambong sa isa ka lubong sa Northern India matapos marumpag ang atop nga ila ginaspasilungan kadungan sa mabaskog nga pag-ulan. Suro ka Divisional Commissioner Anita Meshram, yara sa 40 ka mga tao nagpasilong sa isa ka crematorium sa distrito sa Ghaziabad sang ini ang narumpag. Nagamit sang sniffer dogs ang mga rescuers agud pangitaw ng mga survivors nga gilayo naman gigindala sa hospital sa diin pila sa maini ang yara sa critical ang kondisyon. Sa karon tapos na ang nasambit nga operasyon samtang nagapaday naman ang investigasyon angot sa insidente. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, samtang ekonomiya padayon nga nagamat-amat na bukas sa tunga sang holiday season, ang chief economist sang pungsod nagalaom sang dugang pagpagsanyog sa gross domestic product sa fourth quarter sa piyak sang resesyon sa pagtapos ng 2020.
Sa isa ka mensahe, ginpahayag ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua ngang fourth quarter performance daw mas maayo ini ikumpara sa third quarter performance nga mayara lamang sa 11.5% nga year-to-year GDP nga pagnubo. Si Chua nagpahayag nga nagalaom siya ngang Oktubre tungod Disyembre nga output magdasig ini sa third quarter kag sa second quarter. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 10 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 38 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment Action Boy, si Diego Loizaga, kilala mo of course, bata ni Cesar Montano kay Teresa. Teresa, hindi kay Bing. Loizaga, hindi. Okay. Basta kay Bing yati, Gibbs na iya kay sawa ni Jano. Jano Gibbs. Hindi ba sawa ni Jano Gibbs, si Bing Loizaga? Subong? Or before? Ay, hindi, pa siyang una. Daw, ay masang nag-ilis. Hindi ko familiar sa nga sila sa Wahay Action Boy. Bata lang si Eliza, namlaw, Eliza Gibbs. Abi ko si Take. Si? Take. Take, Gibbs. Give and take. Ay, give and take. at least medyo nano Naisahan mo ko na. Naliso. Yung mga Action Boy. Sa basa sa ni Teresa. Ha? Ni Teresa. Bata na Teresa, si Diego Loizaga. Kay man. Muna sa taga California, hindi. Hindi. Hindi na siya. Hindi ni siya ya. Pero syempre may lugar man sa may iba may balay sila or what. Kay action boy, pabalunan nila sa publiko. Pabalo gid na sa publiko. Syempre artistas lay mong kita yung pabalo sa publiko no labos sa publiko. Sa mga fans nila action boy nga sila na nga duwa. Ni si ni Teresa? Ni Diego kag Barbie Imperial. Si Barbie. Kilala mo si Barbie Imperial? Hindi ko ikatalang kung si kay Barbie Imperial kag Barbie Fortaleza. Ano na? Ano na saya si Barbie Fortaleza. Fortaleza. Medyo ano pa siya, do ka baby face nga gamayon. Si Barbie do ka matured face siya, pero beautiful. 22 years old pa man lang ni siya. Actually kilala ko dyan si Barbie Dahlia. Kilala mo gid siya. Si Barbie Dahlia. Siyempre gampang ka sa muna. Sila ni Kena. Diba? Eh. Perfect. Gusto ko. Kala. Kumawa sa Barbie Dahlia. Sili ko gid action boy. So si Diego niya 25 na niya, si Barbie 22. Una nag-post actually si Diego action boy nga nagapasalamat siya bala ko nung nangin manami ko nang pagtapos ng iya 2020 bangod kay Barbie. Mayo pa siya. Kaya bala man ni Barbie unexpected mayo pa siya. Mayo man bala imo. Hambal ni Barbie totally unexpected kuno kay hambal ya abia friends lang gid sila mo. Pero hambal ya nagapasalamat siya kay do ka ano ni na action boy na pamatutan niya. Na found gari sa higay nung din nakita na found nakita na found niya yung true love niya. Ang iya 2 and 1 yung ginatawag. 2 in 1? 2 in 1 kuno kay ara na ko ang friendship and love. Both love and friendship. Correct. Kaya dapat ay nga kaputi niya sang buyan ko kaya dapat kuno ang imo kuno nga karelasyon dapat friend mo gid mo. Syempre. Kaya para mayo ang inyong una nangin friends kamo anay at least kamo mag lover. Sulod sa isa ka relationship. Ito ka very advice to rin doya. Balita sa sports. Ginbakante na ni Saul Canelo Alvarez ang 160 pounds WBA super middleweight title. Ginhimo ni Mexican superstar ang inigatikang pila ka semana antes makuha niya ang 4th divisional title kontra kay Callum Smith. Ginpahayag sa nga eksklusibo ang enkwentro na lamang ni Alvarez sa super middleweight sa timbang 168 pounds. Bangod diri si Ryota Murata sa Japan ang sunod naman nga kilalahon nga hari bilang WBA middleweight champion kag mahimo mag-enkwentro sa title unification bouts. Unang giniyata ni Alvarez ang WBA nga corona pagkatapos ang 12-round majority decision batok sa karibal nga si Gennady Golovkin sa 2 September 2018 nila nga rematch. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Yes! Dapat pang 2021 energy. Energy. Ano na imo yung... Amo na siya. Yes, amo na siya. Sige, importante.
nag-duty ka man sa January 1 mong no. So Oo, napagawa mo gani. siguro yung mga energy. Oo, naka-duty Ako ko kay dyan. subo na Kag 2 pagid eh. Ha? 2 pagid eh. Sa Kag two 3 pagid. Kag 3 pagid. 3 na duty ka na. Oo, saan ka gapon nag-duty na ko Aksyon Boy? Nag-newscast na kita gapon. Sige, sa aton balita special subong adlaw, syempre kay 2021 na subong Aksyon Boy. So, aton pag-istoryahan kung paano mangin better person. Sa nga 2021, kung pamatyagan mo sa nagligad nga 2022 hindi ka pa better, tiyari na subong Aksyon Boy. Ang imo nga himon para mangin better person ka. How to be a better person in the year 2021. Yes, correct, Aksyon Boy. Actually, kada tuig do mo man mo how to be better person in 2020. Mangkot ko sa imo, bala, may New Year's resolution ka man. Kung ano tong New Year's resolution, Char. Amo man Pero na. subong meron ako Aksyon Boy. Meron ka na. And i-keep ko lang na Akon sa self. kadugay-dugay sa akon bago lang ko nagimo New Year's resolution. Ano yung New Year's resolution? Ang ako New Year's resolution nga hindi ko mag-ubra New Year's resolution. Wow! Mayo man. Very new. Mayo man. Mayo na siya. Nga hindi ko mag-ubra New Kaya Year's para resolution. hindi ko, kumbaga, Para nga wala ko sa... mag-expect, hindi ka mag-expect sa imo kagalingon. Naman muna siya. Sige. So, ikaw may New Year's resolution ka, pero secret lang. I-keep ko lang na sa concept. sige. Ang ako New Year's resolution. Nagawa da. Resolution. So, una Aksyon Boy, paano mangin better ang aton 2021? Umpisahan ta na nga mag-save. Save. Diba? Kung sa last 2020, naghambal ka nga, mas-save na ko, pero wala na dayon. Kasi syempre, may crisis, Aksyon Boy, may pandemic. So, subong, amat-amat naman nga medyo naman kita, nagatahaw na gidman. Save na kita. Oo, kasi syempre, amat-amat naman balik ang ekonomiya mong, no? Mga turismo, bukas na, yung iba may mga trabaho na. So, pwede na kamo ka-save liwat. Dapat Aksyon Boy ng kinanglan ko Aksyon Boy, ang discipline sa self. Kapag dahil pag mag-save subong kaya ang mga tanan mo tabag pandemic, diba ang tanan mo nga wala nga binayran to, pinanukot na. Bayaran mo, gid. Amo na gani. So, kita nga may mga birthday January, hindi lang tanay mag-birthday taya, pero hindi lang taba sila nga maghanda, gid Aksyon Boy. Unlike before, yung nga ako nga nito, gawin mo minsan, kung istoryahon ikaw, nga bi mag-birthday ka, isahan na lang ng akon. Istoryahon ta makakitani ka doon. Sakupa na lang ko sa birthday mo. Sakpa na lang ko da. Bigyan daw, total daw, pila mo lang ko daw, 1 week mo lang ang gap sa aton nga birthday. Oo, duway mo kay kalabot. Kaso sobra 1 week Oo. Aso sobra gali. Sobra. Sobra gali. Oo, ti siling ko, isaw na lang guro na sa kay Aksyon Dorel, guro. Masugot mo na sa guro. Tama, na tagdusin. Tapos baka talityon manok. Diba? From Aksyon Boy, hindi tayo pagmaminsaron niya ang handa to or ano. Importante yung maayo atong lawas. Kita yung lang kapaminsar, sila ang iba niya mong kapaminsar. Ang ganda mo. Hindi ko pa. Yung tilay tada. Oo. Basta ako, mabala ko nga daan wala ako handa. Birthday! Ikaw, niya mo na sinama mo ka na lamon niya, uy, tada niya, birthday. Oo. Ano kong birthday? Isubong lain Aksyon Boy ang kung letter to, damo, ta bills. Although nga wala kita panumdum, abi nga kuhan kita, mahimos or magasto pa sa birthday, huwag na itong inapunggan gyapon ang magregalo sa birthday. Yes! Ako na importante na. Kalay. Ginapunggan na naman maghanda kami, pero pagbatod, wala ginapunggan. Hindi, kalay. Ikaw mga kabalan. Pero mo na siya Aksyon Boy. Hindi na siya but silingon nga Aksyon Boy kung way kahanda, though hindi na madayon mo birthday. Hindi. Dayon nagyapon naton birthday mga ka. Correct ka. Kaya otherwise kung di madayon birthday, manukan lang imo ya. Kills ka na. Patels ka na kung di madayon yung birthday. So, ako yung Aksyon Boy, pasalamatan ko lang basta maayo lang ang lawas. Aksyon Boy, good health. Good health. God bless. Okay lang kita bala, Aksyon Boy. More birthdays to come na kita, Aksyon Boy. Wala kita problema. Kaya kung sini nga 2021, hindi tamayo para sa aton self. 2022 naman diba? Damo pa nga birthday. Damo pa nga birthday. Sige, kayo ba siblang expect mo lang ibang may handa, tabla budlay na. Kasi katuon, tabla na kagway ta handa. Diba? Ito lagid to? Ha? Ito lagid to? Lagid mo gani. Na, ro. May ako pa gina no. Pero basta makaluto, tanis spaghetti, kay may bakal ka gani lipstick. Kag false eyelashes. Tapos hindi ka kahanda, no?
So mo na siya. Bisan pa kuha nanda, way ged. Hindi may handa to spaghetti kasi syempre ang ginhatag sa atin sa December lang. Medyo damo mo to Aksyon Boy mo may bilin pa. Mga sobrang nga pasta. Isang kulang-kulang na sa talang sauce. Isang kulang-kulang na sa spaghetti sauce. Yeah. Kung ano lang available. Oo, paano na lang available? Importante, bisa na mo kandila, sperma lang. Muna? Oo, So, amo na Aksyon Boy, ma-start na ta save para sa aton man yan. Especially sa mga pamatanon, pablas sa Aksyon Boy, para sa aton future man. Correct? Correct. And then, Aksyon Boy, magpalayo sa mga toxic na tao. Correct. Kabalo ka naman na kung sino ng mga toxic na tao. Mga butiti. Hindi pa? Ang mga butiti. True. Hindi pa. Kay Lilo, no? Makaililo. Ano na siya ganun? Puff fish? Or bata, may balo. Matalipat. Puff fish garo, kay puff mo. Gahabok siya. Hambali Dennis, biskan wala handa, importante may lechon. Mahatag siya sa atin lechon. Ay, thank you, Dennis. Isa na lang doon, parang ka magastuhan. Oo, parang hindi parang gintanto. Giling wala siya kay Kapatar Pulis. Sa Energy Funds Club. Pero, in fairness, thank you din sa effort si Dance. Basta lechon paka ni Bulan. So, ako na siya Aksyon Boy, palayo ta sa toxic na tao. Hindi ta pag-usikan naton oras. Sa mga tao nga wala man ginamot sa kabuhi ta, kundi stress lang. Correct, Hindi na pag-usika, balo ka ngaton ng oras kalibutan, hindi magid malawig mo. Wala na time ya para mag-entertainar pa sa mga makahililo ng mga tao, mga toxic. toxic. Nila, di ba? You only live once. Oo. YOLO. So, hindi na pag-entertainada ang mga tao nga, Kiss Aksyon Boy, isa sa mga tao lang nga gambal sila nga ang ila kontra malang o nagalibak sila ila pamilya, no? May kalain pag Aksyon Boy kung pamilya mo mismo. Usikan mo pag inachimpo. Pamilya mo palayo na lang, palayo. Manabla sa mga away-away, bla sila mga pamilya. So, una sa barangay pa ko, may gina-settle ka bla nga away sila pamilya. Kung na mga pamilya, kamug away, kamug ngita, bla mo ibang kontra, kag pulihin nyo, bla, hindi kayo kamuya ng pamilya mo maaway. No? Ano nasa distro mo? Mangita pwede mag-peace na lang sila. Parang pag nangita ka mo, tiba na agad. Kag pulihin nyo, bla, isa mo ka pamilya. Kung mo lang gaway, wala nagiging mo kontrahon ni Iban. Nga mo Aksyon Boy, no? Filipino, kamo mo lang ang pamilya, kamo mo lang yung balinaway. Ay, karon pa. Paon-char. Tapos kami pa yung palibugon, hindi yung paano ka mo. Kung paano sila mag-ayuhay. Daw kung sino pa na danang magpamilya Aksyon Boy, hindi pa na mag-ayuhay. Hindi mo mariglo. Hindi kit kaya, git. Dahil pag hindi magpamilya, kito kapo sa reglo. Actually, Aksyon Boy, isa mo na sa marason ng hisa-hisa. Oo, kay mambal lang nga, amat-amat na ni success, ang isaya, ay hindi siya gusto nga mangin success, iya nga pamilya. Gusto siya una, tingin sa balatian, Aksyon Boy. So, una, sang pariyo na pigado. Pero kung pigado na daw, kaukim lang sa amon, nagdamo kwartet, nagtikalon siya. Or basta ikaw lang yung nahisa. Correct. Amo na. Kasi kung nahisa ka lang, kaya nagayuhan siya. Paninguha lang sa imo. Next, Aksyon Boy, mag-focus sa mga blessings na lang. Magpalayo sa mga toxic na tao. Kag mag-focus sa blessing mo. I-appreciate mo na Aksyon Boy, bisan ano nakagamay. Or kadako. Ibang isa nakafocus sila sa mga hindi mayo, katabo sila kabuhi o kung mga failures focus ka sa blessing. Oo. Nga, hindi lang nga anay kay dutay lang gidugin trangkaso. Ko lang ako gidin yang trangkaso. Gabi ka, mas sensitive ka, Aksyon Boy. Okay. Pero, why mo... Bunga ako gidin trangkaso. Why mo pa dumduma nga sa bilong nga tuig daw, ay ka man ka sakit. Amo itong pasalamatan mo, ay ka nagmasakit. Ano ka nagmasakit, ka nagtrangkaso, ka din mo na reklamo. No, di ba? So, focus more on your blessings. Kaya mas madamo, siguraduhon ta ka, mas madamo ka sa blessings ang sa mga hindi mayo katabo sa buhay. Yes, correct in Aksyon Boy. Dapat sa sininga to, Aksyon Boy, mas mangin, appreciative ka. Tao. Okay, kung mas ma-appreciative ka kung Aksyon Boy, nag-ano ka na, kung mong tawag sa naganing do nagadugang blessing mo. Kag tawag ka sang maayo nga. Positivity. Ano yung right term sina? Kuan ka ganyat. No, do ka mo na something ka mo na. Nagtatawag ka na kung sa Tagalog po Black Boy. Nagtatawag ka ng mga magagandang magandang dilag.
Kala. You attract. Gattrack ka. Gattrack ka. Ano siya sa English. Gattrack ka sa mga maayo nga pangitabo si mong kabuhi. Correct. Amo na bang inambal ng Action Boy, may isa nakatawag. Karab lang to gina-claim mo na bala. Ano kaning other terms sina? Gina-claim mo na nga daan. Gina-claim mo na. Power of, ano na gani man, ang term nila? Of power of claiming. Hindi. Law of attraction? Law of attraction. Muna? Layo man na siyang law of attraction. Ano ba? Attraction of law? Charing. So, na siya. Kay makaano na ko sa imo Action Boy. Kumamba ka, by end of 2021, makasave ko sa amon eh. Kaya mo na siya, Action Boy. Conviction. Oo, may conviction ka. Yes. Kaya mo na siling lang ako ga advice ko na sa iban nga, hindi ka magsiling nga, ay kapigado, gid na, naman ta kwarta. Wala gid kwarta. Baw, hindi gid. Bisan na ka kwarta, sige lang. Oo, may kwarta. Kaya ka kadayunan na blang isa. isa. Mas pambalon mo, wala lang ko budget. May kwarta ka, provide ka lang budget. Hindi nga, ay, ko di blang kwarta, subong. Kaya ka kadayunan na. Kadayunan na siya. Kung dayunan ka gina. Tuod gina siya. So, dapat mamba ka lang nga, why ko budget. Mera kwarta po. Hindi ka magsiling nga, wala ko di kwarta. Hindi ka nakasiling nga, dason lang ko kay sako. Dason lang ko kay, hindi ko nakauyon Baka na bala diyo, kung di kwarta nga da, hindi na yan. Hindi mo na angayan ko siya na. Pero at sabi, ka kwarta. Yung bakal, namian ka, ka kwarta. Hindi na magambal, ka kwarta. Kaya sa mga Action Boys, sa mga sa mga buyer, ni bala nga doon dali-dali, bakal bala dahil wala labi na may mga sale bala, mga 12, impulsive buyers. Oo, nan. So, yung mga Action Boy, may mga tips na Action Boy nga, like, ma-think ka for like, 30 days before ka ma-decide. Dapat na sale after 30 days. Oo, nakaset yung blaw. Kung kinanglan, kung ginibala or hindi. Ako na siya, Action Boy. Ikaw, damo ka na bakal nga hindi kinanglan mo Ha? Damo ka na bakal nga hindi mo kinanglan Bilin ta na sa 2020. Kaya 2021 na sa mo, Action Boy. So, ako na gani nga, mag-start na ta save. Amo na nga hindi ta maghanda sa atong birthday. Kaya masave kita. Or base ako lang hindi maghanda. Hindi, ikaw hindi ka man? Hindi kuya, sigurado ako hindi kuya. Kaya daw maganda si mo. Kay ara ka kasi na. Kasi pagpuli mo, sana doon mo kaging natipo. Kala. Feeling ko may grocery store ka na to sa inyo. Palito ka grocery. Okay. Para, sige. Ay, ano pagiging last, Action Boy. Hindi makig, sige, chismis bala. Dati na ako sa 2020, chismosa si mo, hindi na. Hutik na lang sa kaugalingon mo. Hutik na. Kumod na lang na. Hindi na pagpapati ang iban. Kag final Action Boy, para mangin maayo ka nga tawo, mangin better person sa 2021, buhin niya imo bisyo. Kung pwede, likawan na lang. Bisyo? Bisyo, chismis, bisyo mo naman. Correct. Diba? Buhin niya. Pagka-chismosa mo, buhin niya. Buhin niya. Tapos namin sa mga chismosa, gano'n pa sila ginapaintround sa mga message relay, bala? Okay, sabi, santo, ay, kulang-kulang, managyapan kisa, kita yung malambot puntal, ay matugyapon. Man, paghalin sina, di katol lang, hubag na nato mo. Bakok ka. Kalay. Action Boy, ang bali Sir Noel Amar, make an excuse para halata nga low budget ka. Para hindi halata. Maganda. Ang mga ambal ka sa din. No problem kina if you admit nga low budget ka. Correct. Diba? Si Noel Amarna is from Niagara Falls. Yes, Canada. Canada. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kag si Ma'am Rona Rihida Trava, Action Boy, nakasato siya sakon. Mayong agad Mama Rona Rihida Trava, si Baby, Baby Yuki, hulid yun siya radyo yun. No. Tapos mangin soon to be, ni siya, reporter. Announcer, pare kaya R. Perfect. Sige. Caitlin Nang, good morning, Caitlin. Ara siya. Ara siya, okay. Ara si Konda. Si JM. Kagawad Ulaya Balahon, good morning man sa imo. Kay Adfe Caceres, Emi Esmeralda Dolido, Joy Drulon, good morning. Ang iba hindi ko na makita. Okay, nagsulod naman di si Shaquille O'Neal. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Upod ka Action, Art Tayhopon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag antes na magtakop, ginatamyaw ka na. Happy birthday kay Brian O'Neal Paipon. Karon nga adlaw. Happy birthday.
Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.